Mga kautoran, maayugid nga adlaw sa inyo nga tanan. Kag siningat yon, nagapasalamat kita sa Dios kay maka-obdanay naman kita sa pagpamanan kong sa iyang mga pulong, kag ang pulong sa Ginoo nga aton pagapamanandungan subong ini makita sa John chapter 1 halin sa 1 pagkadto sa 5. So may mga 5 ka verses nga aton pagatan-awon subong, kag ang title sang bala nga kasulatan nga aton pagambalan subong nagasiling nga si Kristo labaw sa tanan. Siya gid amo ang labaw sa tanan, kag may mga kamatuoran diri nga nagapamatuod nga si Kristo labaw gid sa tanan nga mga bagay o kon mga butang sa sini nga kalibutan. Sa versikulo 1 sa chapter 1 sang John, verse 1, akon pagkabasahon sa hiligaynon nga nagasiling, sa wala pa matuga ang kalibutan, yara na ang pulong. Ang pulong kaupod sa Dios, kag ang pulong Dios. Okay, ini nga verse nagahambal una sa tanan sa aton nanungod sang title ni Jesus Christ o kon isa sang mga ngalan ni Jesus Christ nga ginatawag siya diri nga pulong. Kung aton una-unaon sing maayo, si Kristo mayara siya nga madamo nga mga ngalan nga nalista diri sa Bible. Gintilawan ako na bukad ang mga libro nga nagapamatuod nga madamo gid ang ngalan ni Kristo, kag may nadiskubre ako nga mga bagay nanungod sang mga ngalan ni Kristo, nga ang mga ngalan gali ni Kristo o kon title niya nga nasulat sa Bible, mga 121 kabilog. So si Kristo labaw sa tanan, kay ngalan pa lang niya puwerte na kadamo 121 ang mga ngalan ni Kristo nga nasulat diri sa Bible. Kag diri sa aton ginbasa, ang title o kon ang ngalan ni Kristo ginatawag siya nga pulong. Sa wala pa matuga ang kalibutan, yara na ang pulong. Ang pulong diri kung sa aton pa si Kristo. Mayara ang mga popular nga mga ngalan nga ginagamit kay Kristo. Kung basahon nimo ang Isaiah kapitulo 7, dire ginhambal nga ang ngalan ni Kristo pagatawgon nga Emmanuel. Nagsiling si Isaiah nga ang Dios magahatag sa aton sang palatandaan, sign. Ang isa ka birhen, kung sa aton pa si Mary, magaanak siya, magabata siya sang isa ka bata nga lalaki, kag pagatawgon ang iyang ngalan Emmanuel. So ang mga ngalan ni Kristo may mga meaning, may mga kahulugan ina. Ang Emmanuel nagakahulugan nga ang Dios kaupod naton. Amoy na ang kahulugan sang pulong o kung sa ngalan ni Kristo nga Emmanuel. Kag ang isa ka ngalan ni Kristo nga tama man ka popular bantog nga ngalan nga ginagamit sa pagtawag kay Kristo, ginatawag siya nga Jesus o kung Jesus. Ini nga pulong ginhatag sang anghel mismo kay Mary. Kag ini makita nimo sa Mateo, Marcos, Lucas, nga ang anghel nagkadto kay Mary, kag ginsinganan sang anghel si Mary nga bulahan ikaw sa tanan nga mga babay, kag siling niya ikaw magaubusong kag magabata sang isa ka bata nga lalaki, kag pagatawgon mo ang iyang ngalan Jesus. Ang meaning naman iya sang pulong sa ngalan nga Jesus
nagasiling nga Dios nga manluluwas. Jesus nagakahulugan God the Savior. So may kahulugan man siya. Ang Jesus nga ngalan ni Kristo nagakahulugan nga siya Dios nga aton manluluwas. Kagang ikatatlo nga bantog popular nga ngalan ni Kristo nga ginatawag siya amo ang pulong sa English nga Christ o kon Kristo. So may Emmanuel, may Jesus, may Christ, kang kahulugan sa Christ siya sa aton pa Mesiyas. Ini nagatudlo nga ang Kristo amo ang manluluwas nga ginsaad sang Dios nga iyang ipadala sa kalibutan. So ang Kristo nagasiling ang ginpromisa, ang ginsaad sang Dios nga Amay nga iyang ipadala nga manluluwas. Amo na ang meaning sang ginasiling nga Kristo o kon Christ. Sa Old Testament, nagsaad ang Dios sa iyang mga katawhan Israelinhon nga siya magapadala sang manluluwas. So ang mga tao sa Old Testament nagapaabot sila sang ginsaad sang Dios nga ipadala sa ila nga ilang manluluwas. Amo ina ang meaning sang Kristo, ang ginsaad sang Dios nga iyang ipadala nga manluluwas. So sadto nagapaabot pa ang mga tao sa Old Testament sang ipadala sa ila nga manluluwas. Kita iya karon kay nag-abot naman si Kristo, wala na kita iya nagapaabot nga matao nga manluluwas, kundi nga nagabalikid kita sa tong ginpadala sang Dios nga manluluwas nga amo si Kristo. Amo ina ang meaning sang Kristo, ang ginsaad sang Dios nga iyang ipadala nga manluluwas sa aton nga mga tao. Sa Old Testament nagapaabot sila sang ginsaad sang Dios tubtob nga na tao si Kristo. Kitaya karon nagabalikid na sadtong na tao nga manluluwas nga ngalan Kristo. Amo nang kahulugan Christ o kon Messiah, nagakahulugan nga ang ginsaad sa Dios nga manluluwas sa mga tao agod nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga kalag. So labaw siya sa tanan kay ang iya mga ngalan may mga manami ang kahulugan, kag ang iya ngalan suno sa nasulat sa Bible nga makita naton sa naglain nga mga libro, mga 121 ka mga ngalan nga nasulat na nungod kay Kristo. Kag masunod diri nga bersikulo amo ang bersikulo 2, makita naton diri nga si Kristo ara na nga daan naga-exist sa wala pa matuga ang kalibutan. Sirinya sa 2, halin gid sa ginsugoran ang pulong kaupod sa Dios. Ato na ginhambal nga ang pulong diri amo na si Kristo. Siling sa bersikulo 2, halin gid sa ginsugoran ang pulong kaupod sa Dios. So, naga-exist ara nagadaan si Kristo sa wala pa matuga ang kalibutan. Kaupod na niya ang Dios nga Amay. Kay man kung tun-an naton iya ang ginasiling nga Dios, ang Dios iya eternal. Wala sing ginhalinan kag wala sing katapusan. Ang tanan nga mga butang sa kalibutan, sa langit, sa duta, kag sa dalom sang duta, may ginhalinan. Pero ang Diyos iya eternal. Eternal gani, wala sing ginhalinan, kag wala man sing katapusan. So si Kristo diri ginhambal sa bersikulo 2 nga sa wala pa matukod ang kalibutan o kon halin gid sa ginsugoran, si Kristo ara na naga-exist
upod sa amay, sa Dios nga amay, siling sang aton nga Bible. Kung sa aton pa sang labing matag aton ini batonon nga kamaturan nga sang wala pa matao si Kristo dito sa pasungan sa Bethlehem, ara na siya nga daan. Naga-exist na siya nga daan. Sa wala pa matuga ang kalibutan, bisan pa yadtong pasungan, nga diin ginkulan si Kristo, ara na siya nga daan. Siya pa ang naghimo sa tong kahoy, nga ginhimo nga pasungan, dito sa lugar diin siya na tao. So amuning mga kamatuoran, nga hindi naton pagkabigon, nga si Kristo nagsugod lang sa pag-exist diri sa duta sa tong tion, nga ginbunag siya ni Birhen Mary. Hindi. Sa wala pa siya matao o kung nagpakatao sa sininga duta, ara na siya upod sa Dios nga amay, kaysa wala pa ang kalibutan, siling siyang Bible, sa wala pa ang tanan, ara na siya ang pulong. Kung sa aton pa si Kristo, ara nagadaan upod sa iya nga amay. Kay siya kag ang amay eternal, wala sing ginsuguran kag wala man sing katapusan. So mini ang ginasiling sang Bible. Kag kung imo basahon ang John chapter 8, ang mga Hudiyo nga ginaistorya ni Kristo, natingala kag wala sila makaintindi. Parehas man sa aton subong, hindi man kita makaintindi sang tanan, kay kita ya mga tao kag hindi Dios, kag wala nagkahulugan nga ang tanan nga bagay nahangpan naton. Bisan nga makabig naton nga sa tanan nga tinuga diri sa duta ang tao amo ang maalam. Pero tungod kay hindi man kita iya Dios, bisan sa kinaalam nga ginhatag sa aton sa Ginoo, hindi kita makasiling nga nahangpan kag nabal-an na naton ang tanan nga mga butang. So si Kristo nagpakig-istorya sa mga Israelinhon. Kag na-record sa John chapter 8, nagsiling si Kristo sa ila, kung ang anak sang tao magahilway sa inyo, di matutuod gid nga kamo hilway. So wala sila makaintindi gid maayo kung anong ginhambal ni Kristo. Ang ila sabat kay Kristo amo ini, mga anak kami ni Abraham, kag wala kami makaagi sang pagkaulipon. Kag Kristo nagpadayon hambal sa ila, siling niya ang nagapakasala ulipon sang sala. Tungod kay may mga sala sila, ang gintumod kag ginahambal nila kay Kristo sa ila, amo ini nga ang tao nga nagapadayon sa paghimo sang sala, ulipon sang sala. Pero ang ila siling, di mga anak man kami ni Abraham, wala kami yan nakaagi ulipon. Okay, si Kristo nagpadayon hambal sa ila, siling ni Kristo, kung mga anak kamo ni Abraham, tani higugmaon ninyo ako, tani magpamati kamo sa akon, kaya nga akon ginahambal pulong sang Dios. Kag si Abraham nga inyong ginasiling nga inyong amay, nagahigugma sa Dios, kag ini nga Abraham Dios nun, kag ini nga Abraham siling ni Kristo wala nagapaninguha sa pagpatay sa iyang isig katao. Pero siling ni Kristo sa ila, sa sining mga tao nga nagapakamatarong sa ilang kagalingon kay anak sila ni Abraham, siling ni Kristo, pero kamo makabig nga hindi kaliwat ni Abraham,
kundi kaliwat kamo ni Satanas, kay kamo nagapaninguha sa pagpatay sa akon. Kag silin ni Kristo, si Abraham wala nagaplano katulad sina sa pagpatay sang iya isigadaw. Todo medyo wala kayo sila mag-insindihanay, pero nagsiling si Kristo sa ila. Siling ni Kristo sa ila, si Abraham nagakalipay gid sang nakita niya ang akon mga inadlaw, ang akon adlaw nga magakari siya sa pagluwas sa kalibutan. Nakita ina ni Abraham paagi sa iyang pagtuo, sa mata sang pagtuo ni Abraham, nakita niya kag nakakalipay siya sang tion nga ako magakari sa sining kalibutan kag sa pagluwas. Amo na ang plastada nga ginahambal ni Kristo sa ila. Kag ang ilang sabat amo ini, nya kabata pa gani sa imo, wala pa gani may 50 ang imong edad, kag nakakita ka na kay Abraham, kag si Abraham nakakita man sa imo. Hindi sila magpati, kag insingganan pa nila si Kristo nga karon patod kami nga si Satanas sihara sa imo. Kay naghambal si Kristo nga una pa siya kay Abraham. Siling ni Kristo sa ila, sa wala pa matao si Abraham, ara na ako. Sa wala pa ang kalibutan, ara na si Kristo. Sa wala pa matao si Abraham nga ilang tigulang nga dugay na patay, siling ni Kristo, ara na ako, una na ako. Ina nakapaintindi nga si Kristo naga-exist na nga daan, ara na nga daan, sa wala pa matuga ang kalibutan, sa wala pa matao si Abraham, sa wala pa sang bisan sino nga natao sa kalibutan, ara na si Kristo. So amoy na nga si Kristo labaw gid sa tanan, kay siya upod sa amay, amo ang nagtuga sang tanan nga mga bagay. Tanaw naton dire ang isa pa gid ka bersikulo nga nagapamatuod udlo nga namaitlang manakon, pero ini yang ang verse 3 amo ini ang nagasupport nga ang tanan nga mga bagay sa kalibutan, sa langit, sa duta kag sa idalom sang duta, gintuga sang Dios paagi kay Kristo. Tanaw naton ang versikulo 3 nga nagasiling, pagi sa pulong, okay, ginambal na nakon kay ina nga ining pulong amo ni si Kristo. Title ini ni Kristo, ginatawag siya nga pulong. Pagi sa pulong, gintuga sang Dios ang tanan, kag wala sing may natuga kon hindi paagi sa iya. Okay? Matag diri nga gintuga sang Dios ang tanan paagi kay Kristo nga ginatawag nga pulong, kag wala sing may natuga nga mga bagay kag bisan ano sa kalibutan nga wala ginpaagi kay Kristo. So ang ini nga bersikulo nagpamatuod nga si Kristo manunuga, hindi siya tinuga, kundi siya manunuga upod sa amay. Bisan pa sa Old Testament, sa Genesis chapter 1, nga nagsiling ang Dios, himuon naton ang tao katulad sa aton. So ang amay may upod. Sino ang iyang upod sa pagtuga? Si Kristo. Anong siling sang amay? Himuon naton. Kung si Kristo tinuga kag hindi manunuga, tani nagsiling ang amay, himuon ko, himuon naton, o kung himuon nakon. Pero nagsiling siya, let us make man in our image.
himuon naton ara nga daan si Kristo. Nagsiling ang Amay, himuon naton ang tao katulad sa aton. So si Kristo gali manunuga. Upod sa Amay, sila amo ang nagtuga sang tanan nga makita naton dito sa kahawaan sa kalangitan. Kag sa tanan nga may kabuhi sa sini nga dota kag sa dalom sang dota, kay wala sing natuga kun indi paagi kay Kristo. Amo ina ang ginhambal sang aton nga balaan nga kasulatan. Karon na masubo, gisiling na nakon nga ang mga tao amo ang pinakaalam nga tinuga sa sini nga dota. Pero kabalo ka, may mga tao nga hindi magpati nga ang tao gintuga sang Dios. Ang ila pagpati amo nga ang tao nagtuhaw lang. Kag ang inakaptan nila amo ina ang natiling siling nga evolution theory. Ang tao nagtuhaw lang, nagwa lang nga wala gintuga sang Dios. Kag ang masakit pagid, ini nga mga tao wala nagakilala nga may Dios ang kalibutan nga nagtuga sa aton. Siling sang salmista, ang mga tao nga nagakilala nga wala sang Dios, ina mga tao buang-buang. Ang mga buang-buang nagasiling sa ilang kagalingon, wala sang Dios. Ang mga tao nga nagakilala nga ang mga tao nagtuhaw lang nga wala sang Dios nga nagtuga. Ang siling sa Bible, ina nga mga tao buang-buang. Ang mga buang-buang nagasiling sa ilang kagalingon nga wala sing Dios. Kung ikaw kag ako magasiling nga wala sing Dios, pagusto lang tayo kung ano nga sala ang aton himuon. Anyway, wala man sing Dios, hindi man kita accountable sa sina nga Dios. Wala man kita sang salabton kay wala man ang Dios. Pagusto na lang kita kung ano ang aton himuon, kay man hindi man kita manabat sa Dios, kay ang aton pagkilala nga wala man sang Dios. Pero hindi ina amo ang ginatudlo sang Bible sa aton. Ang versikulo 3 nga akon kinbasa, nagatudlo nga may Dios nga nagtuga sa aton, kag wala sing bisan ano nga natuga sa kalibutan kun wala ginhimo sang Dios. Kag ina nga Dios may salabton kita sa iya kun hindi kita magmatinumanon, magmasinulundon, kag hindi kita magkabuhi suno sa kabubuton sina nga Dios nga amo ang nagtuga sa aton. So dire aton padayonon ang isa pagid ka mga kamatuoran. Aton basahon ang 4 kag 5 nga nagasiling. Ang pulong amo ang ginhalinan sang kabuhi. Okay? Kag ini nga kabuhi nagdala sing kapawa sa mga tao. Ang kapawa nagsiga sa kadudulman, kag ang kadudulman wala makadaog sang kapawa. May wala man di kapulong nga aton nga busi siyon sing mayo. Ang ginasiling nga kabuhi, siling niya ang pulong amo ang ginhalinan sang kabuhi. Okay? Sino ina nga pulong? Si Kristo. Ang aton kabuhi naghalin kay Kristo. Siya amo ang ginhalinan sang aton kabuhi. Amo inang kabangdanan nga si Kristo, sang diri siya sa dota nagapanudlo siya. Nagsiling siya, ako amo ang dalan. Ako amo ang kabuhi. Ako amo ang kamatuoran. Si Kristo amo ang tuburan, ang ginhalinan sang tanan nga kabuhi.
sang tanan nga may kabuhi sa sini nga kalibutan. Kung wala si Kristo, hindi kita makaangkon sang ginasiling nga kabuhi nga aton gina-enjoy subong sa aton pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. Nagsilinggid siya, ang pulong amo ang ginhalinan sang kabuhi. Kita may kabuhi subong tungod kay ginhatag ina sang Dios sa aton. Kaglabaw sa tanan, kita makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan kon kita magtuo kag magbaton kay Kristo. Kung isikway naton ina nga Kristo, hindi kita makaangkon sang matutuod nga kabuhi nga mo ang kabuhi nga wala sing katapusan nga aton gamiton dito sa langit sa tion nga litono na kita sang Dios sa isa kaduog nga initawag nga langit. Dumdumo naton nga si Kristo nagsaagid, sinya hindi kamo magkasubo, salig lang kamo sa amay, salig man kamo sa akon, sa balay sang akon amay may badamong hulot. Kag matapos nga makaaban ako sang hulot sa inyo, magabalik ako, kuhaon akon kamo, agod nga kundiin ako, dito man kamo, kag dito sa langit, maangko naton ang ginasiling nga kabuhi nga wala sing katapusan. Sa langit wala na sing kamatayon, sa langit wala na sang balatian, sa langit wala na sang problema, lunsay, kalipay, upod kay Kristo sa wala sing katapusan. Siya ang tuburan sang kabuhi nga aton gina-enjoy subong, kag siya man ang tuburan sang kabuhi nga wala sing katapusan nga aton gamiton dito sa langit sa tion nga kita kuhaon na sang Dios sa siningang kalibutan kag dadon upod sa iya sa sinangduog nga malipayon nga iginaman para sa ato tanan. Pero ang isa pa gid kapulong nga aton dumdumon diri nagasiling siya nga ang kapawa amo na si Kristo nagkari sa kalibutan agod nga masanagan kita. Ang kapawa katulad ini sang suga nga nagahatag sa aton sang kasanag agod mabal-an naton ang mga kamatuoran. So si Kristo nga kapawa nagkari agod nga masanagan kita, agod nga mahibal-an naton ang dalagko nga kamatuoran nga ginatudlo sang Bible sa aton. Kag ang isa pa gid kadagway sa ginasiling nga suga o kon kapawa amo ini ang kadudulman kung sa aton pa kalautan, ang kapawa kamatuoran. Okay, pero anong natabo? Kung aton pagitun-an ang ban nga bahin sang kalibot at sang Biblia nagatudlo si Kristo nga ang kapawa nga amo si Kristo nagkari sa kalibutan, pero ang kadudulman among ginahigugma sang mga tao labaw sa kapawa. Kung sa aton pa ginpalabi pa sang mga tao ang kalautan labaw sa katarungan o kon matarong. Amo ina ang isa ka kamatuoran nga ginasiling kapawa kag kadudulman. Ang kamatuoran nga amo si Kristo nagkari, pero siyang pagkari nasapwa niya ang kadudulman among ginahigugma sa mga tao tungod kay malaot ang ila mga binuhatan. Kung sa bagay ang chapter 1 sang John, kung imo tanawon sa idalom, nagabal sa aton nga si Kristo nangin tao. Si Kristo nagkari sa iyang mga katawhan. Pero ang iyang mga katawhan wala magkilala sa iya. Madamo sa mga tao halin sang una tubtob subong nga wala nagakilala nga si Kristo amo lamang ang bugto nga anak sang Dios
nga nagkari sa kalibutan agod nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga kaboy. Ina nga Kristo ginsikway nila sa una, kung sa bagay ginlansang pa siya sa cross sang mga tao nga wala nagbaton, sa mga tao nga nagsikway siya. Tob-tob subong mayara pagihapon nga mga tao nga nagsikway kay Kristo, nga ginasiling sang Bible nga ini nga mga tao nagahigugma sang kadudulman labaw sa kapawa. Ginahigugma nila ang kalautan sa sining kalibutan labaw sa paghimo sang Dios non nga mga butang nga ginapaabot sang Dios nga aton nga aton paghimon. Kung sa bagay ang Bible nagasiling nga kita nga mga tao dapat gid nga higugmaon naton ang Dios sa bug-os naton nga hunahuna. Higugmaon naton ang Dios sa bug-os naton nga tagipusoon. Higugmaon naton ang Dios sa bug-os naton nga kusog. Kagigugmaon man naton ang Dios ang mga tao katulad sang aton nga paghigugma sa aton kagalingon. Amo hinahingnan sang Dios. Higugmaon naton ang Dios labaw sa tanan. Kagigugmaon man naton ang aton nga isig katao. Mga kautoran, ano ang ginahimo naton? Pabati ka sa Diyos adlaw-adlaw, may ginapatay, mayara nga mga tao nga gindakop kag ginpriso tungod sang sala. Ina tungod kay ginahigugma sang tao ang kalautan, ang kadudulman labaw sa kapawa. Si Kristo amo ang kapawa. Kung gusto ikaw masanagan kag may bulaon nimo ang kamaturan, isurrender ang imong kabuhi dira kay Kristo. Kay kun aton itugyan ang bug-os naton nga kabuhi kay Kristo, nagasaad siya kag nagahambal siya ang tanan nga magdangop sa iya, hindi niya gid pagisikway. Kay kitang tanan ginahigugma sang Dios kag buot siya nga kitang tanan makaangkon sang kaluwasan sang aton mga kalag, paagigid lang sa pagtuo kag pagbaton kay Kristo sulod sa aton mga kabuhi. Mga kautoran, kabay nga ang Dios magapadayon gid sa pagpanghikot sa aton mga kabuhi, tubtob nga aton siya maangkon subo nga aton manluluwas sang aton mga kalag. Madamo gid ni salamat.